guys, ato naman saksihan diri subong no ang mitruhan no sa MDRR nga sa diri ang sukatan sa tubig kadalom sa tubig baha diri sa Banwa sang Mambusaw. Ini mismo guys no sa tunga sa old bridge no kag new bridge no. Makita ini nga aton mitruhan diri nga mo ning ginalatawan permis ang taga DRR kag taga Bureau of Fireman, even ang PNP or INIMO force multiplier like us no nga mga taga Kabalikat Civico maglantaw kung sinong pamangkot sa tubig baha no. Pero siyempre ang official nga nagahatag og permis ang tulit tama insakto nga balita no parte diri sa tubig baha mong aton nga taga MDRR no. So muni guys no, so makita naton ang tubig ara subong sa 8.70 I think no, 8.70 meaning 8 meters and 70 ang kadalumon sa tubig halin sa idalom no pakadto diri sa ibabaw. So amo ni guys no ang pinaka pag maabot na ang tulay guys no, abot na sa 12 meters halin sa idalom no. So may ara sa idalom da no ang 11 kag 10 kag 9 kag below 9 mga 70 meaning 8.70 ang tubig kadalumon sa tubig baha diri sa tulay no sang Mambusaw. So mo na guys no. Okay, so amo na no maglantaw diri sang tubig baha or tubig diri sa tulay sa Banwa sang Mambusaw. Madamo gid nga salamat.